Ginathag ni Kapitan Arturo De Losar sang barangay Bagonbong, Barotac Nuevo nga indi sakop sang ila lugar ang poultry farm nga ginareklamo sang pila ka mga residente nga nagatuga sang madamo nga langaw. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay De Losar, ginpahayag sini nga ang poultry farm ang sakop sang barangay Tinorian apang lubos nga apektado sang madamo nga langaw ang residente nila sa sitio Paco. Ini man ang rason kun nga indi sa ila barangay nagakoordinar ang Municipal Health Office bangod sa lain ini nga barangay na sakop. Suno pa kay De Losar nga sini nga bulan lang sang may naguba nga screen sa porsyon sang building sang farm nga posible gintunaan sang pagdamo sang langaw apang ginpromisa man sang kapitan nga ila ginahimo ang tanan nga tikang agud mapahagan-hagan ang langaw. Samtang ginpahayag naman ni Tinorian kagawad Harvey Figueroa nga kada tuig nagakatabo ang pagdamo sang langaw ilabi na sa tion sang harvesting apang wala naman nagapabaya ang mga opisyales kag management sang farm sa pag-spray sang bulong. Ginatag man ni Figueroa nga may tion gid nga bisan ano ka spray o kun pagbulong nagabalik sa gyapon ang mga langaw sa lugar. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.